Pagkatapos santo, nagpakita si Jesus sa lain nga mga dagway sa iya duwa ka sumulunod sang nagpakadto sila sa uma. Gani nagbalik sa Jerusalem ining duwa ka sumulunod kag ginsugiran nila ang iban nga mga kaupod nila nga si Jesus nagpakita sa ila, pero wala man sila nagpati. Sang ulihin nagpakita naman si Jesus sa 11 ka apostoles sang nagakaon sila. Ginsabdong niya sila tungod nga wala sila sing pagtuo kag tungod sang katig-as ang ilang mga tagipusoon. Kay wala sila nagpati sa ginsugid sang mga nakakita siya tapos siya nabanhaw. Lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag iwali ang maing balita sa tanan nga mga tawo. Ang bisan sino nga magtuo kag magpabautismo maluwas, pero ang hindi magtuo pagasilutan. Sa tapos makahambal si Ginoong Hesus sa ila, gindala siya palangit kag nagpungko sa tuo sang Dios. Dayon nagwali ang iya mga sumulunod sa bisan diin nga lugar. Ginbuligan sila sang Dios, kag ginpamatud-an niya ang ginawali sa mga sumulunod paagi sa mga tanda nga ila ginhimo.